Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Las 4:52 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. It's number one. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. 53 minutos nakaligan sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa liwat na mayong hapon na raman. Mayad nga hapon kaninyong taran. Good afternoon the Philippines. Good afternoon the Bogos nga kalibutan kuto balabotan sang signal sa New Easy Action Radio Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Liwat na naman nga nagbalik ang pag-goom-goom sang panahon naton subong. Dari sa Negros Occidental kag sunod sa nga Bacolod. May galom nga nagaporma, may paaman pakon kaysa nga pagdagao-dagoob. Madabo-dabo naman sa nga mga nagbarakang kag nagrenongkadol nga mga balita sa buong adlaw. Lalo na sa bahin sa nga lokal nga hugada. Kamusta na ba nga ito sa mga ka-aksyon nga yara para ga aning pangita kung anong ila sa nga helikoton, anong ila sa nga tinig-angon sa mga kasisidmon sa mga ka-aksyon naton nga nagabonitor. Sa sulod sa nga ila sa salakyan sa mga driver, taxi drivers, mga bus drivers man na mo kita kilala, nga bus drivers mga ka-aksyon nga monitor man diri sa Easy Action Radio Bacolod halong-halong langgid. Pati gani mga ka-aksyon sa truck nga nagabiyahe bla. May mga dalaman kung isang radio monitor. Ang iban bisan ga borot-borot na lang kay di battery. Pero sa gihapon wa isang liso-liso. Tutok gihapon diri sa Easy Action Radio Bacolod. Sa tanan nga mga dramas kag palatunturan. Alas 4:55 Action Radio Philippine Standard Time. Inyo ka-aksyon, aksyon na Marlon Hidaboya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una kita sabahin sa nga balita lokal. Congressman Gasataya ginadoso ang duga nga social pension beneficiaries sa syudad sa Bacolod. Kwarting pag-atraka ni Congressman Greg Gasataya, no? Pero may information kita nga nabaton nga daw mayara gid sang nakahanda kag nakaalerto na sa pag-engkwentro sa iya by 2022 nga piniliay.
sa patag sa gihapon kag sa posisyon sa gihapon bilang representante sa nga Bacolod sa bahin sang House of Representative. Sinoayhan ini nagatayada ni nga mag-enkwentro kay Congressman Greg Casataya. Di kung may plano ini nga tinuga ako din nga persona, dapat palang subong punubabatyag na. Kayo kada adlaw kada simana nagabarakang ang alan permi ni Congressman Casataya sa mga proyekto, mga programa niya nga gina-implementar diri sa syudad sang Bacolod. Ano ba ginibasa rin nga balita sa bahin sang lokal oy panibag-o na naman nga problema para sa probinsya? Bag-o nga variant sang COVID-19 nga ginapatihan halin sa United Kingdom. Ang pamangkot dari ari na bala sa Negros Occidental. Ang balita matunog nga hinambalan. Subong nga adlaw matapos mag-abot sa probinsya ang mag-asawa nga taga-barangay Antipolo, Banwas ang Pontevedra. Masibod-sibod ang istorya sini. Bangod pag-abot sa Manila mga ka-aksyon, negatibo sa COVID-19 ang resulta sang swab test nila. May upod ni sila nga bata nila maka-aksyon nga sobra naman gani 20 anyos ang edad. Ang bana sila 59, ang asawa 52. Ang asawa healthcare worker kag ginakabig ini nga ROF o kon returning overseas sa Filipinos. Ining mag-asawa nga ni. Pero nagpalibog sa paminsaro ni Governor Lacson sa Kaina sa press conference ng Capitol Media sa Kapitolyo. Bagod nakalapot sa iya ang impormasyon nga ang mag-asawa nag-declare nagpakilala ng mga locally stranded individuals o kon LSIs mga kaaksyon. Paghalin nila dira sa may Metro Manila, papuli sa probinsya. Mag-LSIs bot silingon, dire ka lang halin sa Pilipinas, huway kakagwa sa ibang nga rasyon, kag na-stranded lamang naapektuhan sa mga gina-implementar nga protocols angot sa COVID-19. Pero sandig sa passport na kaaksyon siling ni Governor Lacson, ang mag-asawa halin gali sa London. Una sa balita, una sa aksyon. Nagpauli paagi sa Convaya, Istanbul. Ti ang London amo ning capital city kag largest city o kon pinakanako nga syudad sa England kag United Kingdom kon UK. Ang UK amo naman ning ginasiling nga ginhalinan sang bag-o nga variant sang COVID-19. Hindi ini tanto makamamatay pero mas makalalaton ikumparar sa una sa mga COVID-19. Ang istorya sa mga ka-aksyon tikon basihan ang datos sang Pontevedra Municipal Health Office. Nagabot ini mag-asawa sa Manila Disyembre 30, ligad nga tuwig 2020. Nagsunod man sa protocol, giinkwaan sila galayon sang swab test. Dasig magawang resulta sa lang kaadlaw mo, kay pagka December 31, gumawa ang resulta, negatibo ining mag-asawa. Pero bisan pa nga negatibo maka-aksyon, nag-strict hotel quarantine gihapon nini sa hotel didto sa Manila. Kaya man nagahulat pa ni sila sang approval sang regional o kon provincial nga IATF para sugtan sila nga magapauli. Pag-abot mga ka-aksyon sang Enero 16, nagligad laning Sabado, subong na nga tuig. Bot silingon, 16 man sila kaadlaw nga nag-hotel quarantine. Bisan pa nga negatibo ang una nila sa nga resulta sa swab test. Nagpuli sila sa Negros Occidental, sakay sa Air Asia ang eroplano. Pag-abot sa Bacolod sila airport, ginsunod man ang protocol, liwat gin swab test. Pagkatapos rito ginsugtan sila nga makapauli man, pero dapat home quarantine sila gyapon. Kaya mo ning pagsulundan sang Overseas Workers Welfare Administration o kon OWA para sa mga ROF returning overseas sa Filipinos. Adios.
Pornada. Pag-abot sang Enero 18 maka-aksyon nagligad lang nga Lunes gumawa ang resulta sa swab test nga ginkuha sa mag-asawa sa pag-landing pag-abot nila sa Silay Airport. Sang Enero 18 nagwa ang resulta sang swab test maka-aksyon positibo sa COVID-19. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang nagbutang diri sang medyo kakulba malang sa ato sa nga probinsya, kaya man ang ilagin halinan London mo. Kesa na siling tanang London kabahin sang UK kag England. Ang banwa sang Pontevedra gin pagkantuan ang balay. Sang may baluan nga nagpositive ang resulta sang swab test sa mag-asawa nga halin sa London, pero ang swab test ginkuha dira pag-abot sa Silay Airport. Sang pagkabalo maka-aksyon nga nagpositive ini, ang banwa sang Pontevedra paagi sa ila sa nga local IATF gin pagkatuan ang balay sa mag-asawa, ginsugat para sa iluhon sa isolation facility sang banwa. Pating ila sila isa ka bata gindalan-dalang sa pag-quarantine maka-aksyon kamating hambal ni Mayor Jose Maria Alonso sa ato sa nga pag-istorya subong nga hapon. Isa ining bata sa may grabing exposure sa mag-asawa mo kay ginakanan niya. Ang pamangkot nga subong hindi pa masabat. Ining positive nga result sa COVID-19. Bag-o bala ining variant, bag-o na bala ining variant. O kung basi nakuha man lang dira mismo o kung diri mismo pag-abot sa Pilipinas, nakuha niya dito sa Manila samtang nagatiner sila o kung samtang nagabiyahe pakadto silay o kung sa paglanding mismo silay airport. Ara ng pinagkakatapusan nga punteriya mo sa paglanding nila sa silay airport kamanti dira sila ginkuhaan sang another swab test. Ang gobyerno provincial maka-aksyon paagi sa kay Governor Bong Lacson sa mong adlaw aga siling magadihon sila sang report ipadala ini sa national nga IATF para mamangkot kung anong pwede diri nga himuon. Bangod daw pareho lamang ini sang ginatawag nga misdeclaration ang natabo. Sa lipot na ka-aksyon tiwai nagsugid sang insakto nga impormasyon Di kon matuod gin man nga amo ning natabo maka-aksyon, violation at sa pagsulundan angots protocol kontra sa COVID-19 diri sa Pilipinas. Di mamangkot ba ng ato sa nga gobernador kon bala ano ang pwede nga mahimuon legal action nga natawag. Kaya man natabo diri nga daw ay magpahibalo sa insakto ining mag-asawa kag kun may araban sang iban pagig nga tawo kaway makatalupagod sa mag-asawa nga halin gali sa London Damo man siguro nakahabalo nga halin sa London o galing ang kung basihan nato ng timeline mismo gani si Pontevedra Mayor Jose Maria Alonso nagasiling kag nakong magpati niya nga hindi ni UK variant pero hambal sang alkalde para piho-piho para madula ang pagduda, para madula ang suspenso kag agam-agam. Aber kuwaan tara sang test, swab test, pero swab test para sa UK variant. Kaya man ang mga eksperto nagasiling nga lain man niya ang swab test sa pagdeterminar sang una nga COVID-19 ikumparar sa bag-o ni subong nga variant nga UK variant. Tambot kon mayara na sang schedule or mayara sang plano na nga pagkuha liwat sang sering test swab test gapon tawag. Kaya sa COVID-19 subong niya kunin tawag sa is RT-PCR swab test para sa una nga COVID-19. Ining UK variant ni lain man nga sahi sang pagtest mga ka-aksyon. Kaya mo na ambal ni suggestion ni Mayor Alonso kuwaan gid no sang another test
ining mag-asawa para mabalaan kumbala ang yang virus nga ara sila sining lawas. Amo na nang ginatawag nga COVID-19 bag-o nga variant nga ginasiling halin sa UK. Isa pa kay diri sang makalalibog kay nga asawa ni mag-asawa ni, why giniya sang mainan nga nabatyagan sa lawas nila daw asymptomatic ni silang nga duwa. Wagid sang nabatyagan no balin sa pag-abot nila dira sa Manila, pag tinira sa Manila pagpuli diri sa Negros Occidental, mayo tanang ila sa ripabatyagya. Pero pag wasang swab test dira sila airport, resulta positive sa virus. Una sa balita, una sa aksyon. Tabati taman dugay ang pananawan ni Mayor Jose Maria Alonso Angot Sri. Ang Pontevedra silang sa alkalde kung tani nagligad nga adlaw na sa aktibo nga kaso. Nakakuha na rin sa tatak kung tani nga COVID-free municipality. Pero subong ti may ara na naman bagod sa sining positibo sa nga mag-asawa mga kaaksyon. Si Governor Lacson liwat man nga nagabaystaran nga kung mahimo pa lang hindi gid anay magbinutig sundon gid anay ang mga protocols labi na nga nakakulbaan naman subong nga UK variant sa COVID-19. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ano pagid ang mga balita mga kaaksyon o importante ba niyo? Kay ayuda ni no bulig pinansyal ni sa mga iban pa nga napiktuhan sang COVID-19 pandemic. Kung isip-isipo naton ayuda nga ginahatag sang gobyerno naton, gobyerno nasyonal. Damo-damo daw hindi na daw halos hindi na maisipan mo. Pero ang problema mga kaaksyon, ang proseso, ang pag-identify sang matutuod nga benepisyaryo. Sa bagay ng gobyerno, hindi ta na mabasol nga ginapaagi nila sa id-id. Agtuman kasibod nga proseso mga kaaksyon. Ay man mayara gyapon sang mga tao nga kaukawan. Ginaidiyahan gyapon niya mo no ang financial assistance na ginahatag sang atos ni gobyerno sa mga benepisyaryo. Kaya mo na normal lamang inagakatabo di responsyon sa Pilipinas ang id-iranay sa pagproseso kon paghatag ayuda ang paghamalan. Ano ang balita mga kaaksyon? Kahapon kag tubtob subong nga adlaw ang Tourism Secretary nga si Bernadette Romulo Puyat na hindi napupuyat sa paghatag sa serbisyo para mabuligan ang mga LGUs nga makabangon ang industriya sang turismo pati na ang mga tourism workers nga napigaduhan bangod nawadaan sang obra bangod sa COVID-19 halin sa mga hotel nga nagsira, restaurants, beds kag mountain resorts. Amo ni sila mga trabahante mga kaaksyon nga napiktuhan sang pandemya. Ang balita may paabuton na sila. May kuluwaon na sila nga tag 5,000 pesos kada isa. Dari na sa Negros Occidental ha. Siguro nationwide man tag 5,000 pesos. Kaya gin-check ko ang iban sa mga probinsya 5,000 pesos man uniform ni siguro. Amo nang laban-laban nga matabo. Pero paano mahatag kag mabaton sini nga mga benepisyaryo? Kung why ko rin makakadto dari personal ining si Secretary Puyat, why gini mabalaan kung ano gid ang mga kinahanglanon nga dapat i-comply, mga requirements nga dapat i-comply. Kaya man siling ni Governor Lacson maka-aksyon, damo na kontani ang mga nag-alalaply. Pero damo man sa nagduha-duha sa pagproseso mga kaaksyon bagod una bes. Kalabanan nga mga restaurants, hotels, resorts, owners nga hindi rehistrado sa Department of Tourism o DOT registered. Ang pagpati nila hindi sila maka-avail sa ang sanang financial assistance. Sus igo murahon pagkanto na rin ni Secretary Puyat mga kaaksyon, hindi naman gali kinahanglan ni, waay naman gali ginapangita ni nga DOT registered ini nga sahi nga mga negosyo makaaksyon, kundi simple lamang nga business permits
plus approval sang local government units o kon LGUs. Okay na. Ang resulta sila maka-aksyon. Ang pagkuha sa listahan sa ngalan sa mga tourism workers ay liwat nga himuon. Hindi naman siguro masiling ma-back to zero ini. Kay laban-laban may ari na niya maka-aksyon nga mga listahan. Nga una nga nalista na, kag jutay na lang siguro ang dapat plansahon. Kaya kung magbalik sa zero, sus, masibod na gurok tama. Pero dapat para signa sigon, kaya siling ni Governor Bong Lacson, bulan sang Marso, dapat tapos na, dapat kompleto na. Una sa balita, una sa aksyon. Di kanugon, kag kanugon kung hindi mahingagaw. Kay man ang pondo, kung pondo lang ang hambalan maka-aksyon, why na nisang problema? Ara na yang pondo, pilang pondo, nationwide, 3 billion pesos. Nakapain na maka-aksyon. Pero subong sa 3 billion pesos, 20% pa lang ang napanagtag, gagamay pa. Inabagod sa mahinay nga pagproseso. Di sa mga tao o kon opisyal nga may papel angot sini sa pag-asikaso sa programa ni sa bulig pinansyal. Yara sa inyo mga kamot ang tanan, awat pa ning 5,000 pesos ay para sa mga tourism workers ay kabay pa nga mahatagan taran-taran nga kwalipikado. Kag dapat gid nga makabaton. Una sa balita, una sa aksyon. Awat pa nga aman. Kay kon ang pondo sa financial assistance na ginapain sa gobyerno mga kaaksyon, kon hindi na maubos gasto sa ahensya kon departamento sa gobyerno, panagtag kag lapot sa ginhatag nga deadline, ang matabo na maka-aksyon inang kwarta na ibalik na iya sa Department of Finance. Tiara ginapainan na kamo sang pundo para ihatag sa mga benepisyaryo. Igo murahon yan, di mahatag taran-taran. O, kadumdum kamo sang sa sugarcane blato. Sa sida blato. Dako-dako man to maka-aksyon nga pundo ang ginpain. Bilyones man tong funds maka-aksyon ang ginpain. Sos, katitig lang tong nagastos ang gobyerno. Kay bangod man sang tuman kadamo kakasibod man nga proseso. Damo-damo ta rito ang luyagid nga maka-avail mo. Nga mga Filipinos maka-aksyon kay para sa ila. Sila ang matutuod nga benepisyaryo galing kay tuman kadamo sa dapat nga sikasuhon. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bahin naman sa nga balita nasyonal, Galvez wala pa sang komunikasyon kay Senador Soto angot sa detalye sa ginbakal nga bakuna. Nagahambal na si Secretary Duque, si Health Secretary Duque nga hindi gid pwede mapalayag sa public ang presyo sang pagkabaklon nga bakuna sang pungsod Pilipinas kun wala pa ma-finalize, wala pa matapos-tapos ang pagpirmahan na isang kontrata. Kaya kung mapirmahan ang kontrata, maka-aksyon, makareklamo pa ka muna. Hindi na permado ng kontrata mo. Ano pagid maka-aksyon? Iloy ka-girlfriend sang Pinoy nga nagpositibo sa UK coronavirus variant. Hala, nagpositibo man sa COVID-19. Iloy na kag-nobya sang tawo nga una natapikan sang bag-o nga variant sang COVID-19. Positive man mga kaaksyon. Hindi lang Iloy kag nobya. May 3C pagid nga nakakontak sang sining Filipino. Positibo man sa UK variant. Way pa matapos ang daan nga COVID-19, may bag-o naman nga COVID-19. Di na tani mapadulong magamunong plastada man. Una sa balita, una sa aksyon. Ang Comelec ginatun-an ang posibilidad nga pagbalawig sang oras sa pagboto. 2022 nga eleksyon ina mga kaaksyon. Grabe nga bantayanay na ni. Lawig ang botohay, lawig man ang bantayanay.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. 5:16 alas 5:16 sa Iluanta na nga ito sa ring patrol. Ila sa ring observation report with action Eden Aboso. Ang ato sa ring lead reporter. Naggalambiyong man sa sarigid nga mga tirion. Perfect. Action Eden, mayong hapon please kabin. Pumapatak na naman ang ulan sa tumpong bahay. Stop! Stop! Ano na yung stop naman na yan? Gaulan? Hindi, gaulan sa bungaw. Ay na, ano? Nagatulot-talithi naman. Nagulan naman, sus na. Pero kayo na, action mark. Ama na ginmunog ko nga gom-guom, guro. Kaya na. Ginuno, gid mo. Oo. Kundi nagtupa, gid siya. Kadamo na tani isang nabatian ko nga naghambal. Salamat kay Mamalana ang akon nga linabhan. Dili kay kabalok action mark kay ina daan sang mga ugtong adlaw wala ti nagatagi-ti naman ang init hasta pagtumala stress guro sini nga hapon o galing ti subong pagmuno mo lang gid action mar mo nga nag-uom-guom nag-uom gid sa subong nagkuan nag-ulan-ula nag-amat-amat na action mar sang taliphe. That's why nga may nakita kita gani action mar nakalabay kita sa mga pila di ka mga baybayon sa palibot sa syudad sa Bacolod nga imbes nga ano na sila tani mangisda na sila balati usually amo na sila oras gahalin action mar di nagana na lang do may U-turn na lang sila kumbaga sa salakyan pa kahit amat-amat naman gaulan do medyo taob-taob pa daan kag di nami isang hangin action mar dako ang nakita tang balod dapat halong-halong gid aton sa mga ka-action. Pero at the same time, mga aton sini nga mga ka-action, action mar, nga rehabi sa city, especially sa mga inoras, papauli na sila, dapat hindi gid magkalipat nga magdala gid action mar sang proteksyon sa ila sini nga lawas. Pagsuksok sang kalo, jacket, action mar, kag sang pagbitbit sang payong bahala na damo kabitbit. Importante maproteksyonan mo man ang imo sini nga lawas. Kag ti damo na dayon action mar nag-istorya about sa mag-asawa ni Blatong na mention mo dito naman sa Banwa sang Pontevedra. Kay ti syempre blakis action mar you cannot please everyone man mo. Di, kung ano man to ang ila rason, kung nga alain sining ila, sining declaration, di syempre, ang pagbasol sang iban nga tawo, ara, gina action mark. Kaya nga ako no amo ni, nga amo to, makatuga naman action mark sang kung ano naman, dira, nga mga restriction naman, na mahimoy patuman sang kada LGU diri sa probinsya sang Negros Occidental, para ti maproteksyonan man ang tagsa nila ka mga pumuluyo. Pero ti diri sa syudad sang Bacolod action mark, pasalamat kita nga although nga may times to nga naga-double digit ang ma-record nga COVID-19 cases diri sa aton sa syudad. Pero duga bawi-bawi pagka the next day action mark naga-zero dayon. So atong nagligad nga adlaw nga mga inadlaw naga 15 pero double digit pero hindi man gid siling action mark nga tuman gid ka taas bala sang ma-record nga magpositibo sa COVID-19. Subong action mark nga mga subong nga mga nga mga inoras ti amat-amat na nagagutok moderate tub heavy man ang dalagan sang aton sining nga trapiko bangod nga tigpalauli na sang tanan kag nagahingagaw para hindi maabdan sa pagbubo sang ulan bangod nga kung tanawon ta action mar sa nabukid nga bahin bala nga area kung tanawon mong kalangitan do medyo madamol-damol ang galom kag wala na gid nagasinaaw si Haring Adlaw makita ni oras amat-amat ning sunset action mar damo naman tani maka nami action mar mo tan-aw bala sang sunset damo naman tani makapasalamat galing kay ti subong do actually diri lang sa palibot sang syudad action mar sang Bacolod ang medyo do hindi mo bala matimpla mayo ang panahon abi mo mainit na gali kay pagkahapon maulan-ulan naman pero like dito action mar from Morsha Abi dito sa may syudad sa San Carlos nga may mga contacts man kita dito action mar tayuyo na ya sa gunso ng init dito sa ila action mar sa mga lugar pero diri sa aton ya amo na nga dapat handa kagid sa tanan nga oras kay ang kabalo kun base gulpi lang magbubo naman ulan especially kung nagapainit kapag kaluluoy na action mar mga traffic enforcers bala naton kay init ara gid sila sa aton sininga nga dalanon especially sa sininga mga inoras bangod nga
Tikis Action Mar, hindi bala makasarang ang traffic lights sa dalagan man sang trapiko. Bangod yati, ano na Action Mar mo system. Pero tikis ginahumod nga stop kung pauntaton Action Mar ang traffic lights para magpatunga dira ang aton sining mga traffic enforcers makabulig man sa dalagan sang trapiko, especially sa bahin sang Lacson area Action Mar, Lacson Street, atas na neta, talagang bulubog at yun nga dalagan sang traffic Action Mar, dito sa bahin sang Lopez East, kagati dugangan pa, nga may mga tracking pa daan Action Mar no nga nadalagkuan nga nagabiyahe hinagaw para hindi maabdan sang truck ban Action Mar para hindi man sila magabihan sa dalanon diri man sa palibot sang probinsya. Pero dapat safety lang gid ang unahon sini sa atong mga aksyon bangod nga ulo-aligmat gid sa tanan nga oras, especially Action Mar diri man sa bahin sang BS Aquino Drive nga may ginaubra, may ginguba naman nga dalan kag ginaubra naman Action Mar from Bangga gidira sa may BS Aquino tubtob diri sa may Riverside Medical Center Action Mar, may ara sang ginakayo nga dalan. Pero may ara man sa may bahin sang police station number 2 Action Mar, amat-amat naman to nga ginbuhuan ang dalan nga first step kung baga nga bungkalo naman to Action Mar kag kayo naman kag sa bahin sang tackling area Action Mar, Bangga Cory going naman silingan, medyo bulubog at mandalagan sang trapiko kay halina to didto Action Mar sa may Lopez East area and GC going na Bangga Cory, Lapos Alihis Action Mar kag didto man sa bahin sang Mansilingan. Balon gid sang madamo nga pasensya bangod amo inang kinahanglan. Importante stay safe lang gid sa aton sini mga aksyon kay ang aton sini nga mga access roads ang aton sini nga mga shortcuts hindi lang man isa subong ang nakabalo, damo na nakabalo ti abi mo ligwa lang dira nga alagyan gali kay ara gid sa gihapon ang trapiko. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox amay detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton dugo kag atay. Ini man may mga active ingredients 5 to 10 sa balita una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Cellphone Plus Gold. Ako gali si Mike. Okay, thank you. Dari kita sa ato sa nga gabaritor sa live stream si Mary Jane Kayaw, hello, watching from Fermville, Pahanokoy. Nick P. Alit III, watching from Morsia. Lida A. Yamagisi. Good afternoon, Aksyon Radio Bacolod. Araman si Trixie Bosio, gabanitor ko. Okay. Melvin Pinyafiel, good PM. Mon Lisay. Franco John Ray, hello, I'm watching from Batangas City. Maraming salamat, patamyaw naman po kay Nikki Gay nga sigisang tagayda. Maraming salamat po ka Aksyon Marlon, God bless. Julie Anota, thank you. Lain nga programa ang sindan ni Jolie Anota ang kuana. Sige, thank you. Gangi SJ, good afternoon Aksyon Marlon kag sa family ko Gangi sa La Carlota kag Pontevedra, watching from Switzerland. Keep safe everyone. Thank you. Alex Fuentes listening, watching. Hi, hello. Elizabeth Malacagabala. Keep safe always, Malaca family. More power to ARB. Peltron Lipura, Aksyon Marlon, good afternoon. Gabaritor lang ko sa FB Live sa Pasay City. Salamat gid. Chris Vilma Troyes, good afternoon Aksyon Marlon, watching live. East Homes 3, Barangay Estefania. Ganit ko lang Treyes, Subido, Montoya, Azero, Arsenio, Tesoro, Olvido, Hinko family, God bless. Salamat. Chris Vilma Troyes, thank you, Amalia.
Miguel Nambong, mayong hapon, Action Marlon. Jenaline Gonzaga Saruna, maulanon nga hapon, Action Marlon from Isabela, Gaulanda. Oh. Kenneth Valencia, good afternoon, Action Idol, Marlon Monitor lang ko. Nick Pialit III, Katawan sa Katugnaw, Hambalya. Homalumina, good afternoon, Ederica Fort sa OTTG Christine Taxi. Sunny Norby, galantaw lang kami diri sa Kabankalan. Rose Guevara, hello. Angela Liarte gayon dato, good afternoon, Action Marlon, watching live from Bangga Tutong, Barangay Feles. Mary Ann Malunes, Oribi. Maayong hapon, Action na Marlon, tamyaw lang da ang batch 89 sa Luisa Bedel High School. Okay, batch 89. Okay. Taran-taran nga mga taran-taran nga mga medallions. Jocelyn Arcibita Olak, good afternoon, Action Marlon. Maldito ka kudo. Oh, Amalia Maldito ka kudo. Gubia Action Marlon, amo niya ngalan niya, Maldito ka kuno. Okay. Zet Alunan, good afternoon, Action Marlon from Hong Kong. Si Andrew Juanitis. Why that shot? Oh. Zinaida Tumayan, good eve, Action Marlon, shout out, family Tumayan, Hunuta, family Bob Lerio, Ara family, Octoso Irene, and family Dionis J, and family Anzin de Mesa Tumayan. And shout out Okon South Korea, Kim Rachel, and Ju family, and my grandson and granddaughters. Gerald Hermino, good afternoon, monitor kami via radio, keep safe. Manjo Arnio, mayang Odto Action Marlon, Zinaida Tumayan, Odto togoro sila ni Manjo. Okay. Yvonne Buweser, good PM Action Marlon, dan sharing, salamat Yvonne. Zinaida Tumayan, okay, Gabaditor, Zinaida Tumayan. Mapaz Tuhaw, good PM Sir Marlon, watching from Porok Santol, Mandalagan. Sige, thank you. Ang iban, balikan taraban dugay-dugay. O, yari pa si Jaja Castillon Sabroso. Good afternoon.
Nagapangita kabalasang antioxidant nga vitamin para sa mata, ari subong dari sa may syudad sa nga Bacolod. Basta ulan, tugnaw, manami pa nga pre. Mga busing nagkahibalo bala kamo nga ang isa katasa sang Santong Plus Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Radio City Hall Report. si Congressman Gasataya nagadaso nga dapat dugangan ang social pension beneficiaries sa syudad sa Bacolod. Ato di balon detalye sa balita halin sa Bacolod City Hall with Action Dale Salazar. Action Dale, mayong hapon please kawin. Action Mars, subong semana nagpadala na sa nga formal nga sulat akong komunikasyon si Congressman Greg Gasataya kay DSWD Secretary Rolando Bautista nga nagapangabay ako na mahimo pasaka sa Action Mar ang numero sa mga social pension beneficiaries diri sa may syudad sa Bacolod. Sa datos kinakuha sang kongresista ang Bacolod City ang mayara sa nga masobra 2,000 gidama Action Mar ka mga beneficiaries ning social pension magama ka social pension ang isa ka senior citizen may arasang may ginabaton nga 500 pesos sa kada bulan Action Mar. Once nga ma-include ka na sa programa, kada bulan may ginapabot ka na nga 500 pesos gikan sa gobyerno Action Mar. Sa karon sa kay Gasataya may 4,000 ka mga pending application adres sa may syudad sa Bacolod Action Mar. Rason suno siya nga qualified man ining mga 4,000 nga hindi pa ni sila malakip pa sa programa. Nagpasiguro ang kongresista nga sa tion nga may rasang batigayunon nga budget deliberation sa Kongreso iya ido sa Action Mar ang pagbain sa nagakaigo nga pondo para maakomodar hining 4,000 ka mga qualified man nga mga aplikante nga mga senior citizen diri sa may syudad sang Bacolod. Para sa kongresista ako ini nga bulig ilabi na sa mga senior citizen nga wala sa mga benepisyo nga ginakuha or ginapaabot gikan man sa SSS, GSIS o kung iban pa nga sang gobyerno. Aling tingog ni Congressman Greg Gasataya. Nagpangabay kita sa DSWD sa kay Secretary Bautista nga kung pwede ma-increase ang allocation sang mga senior citizens diri sa Bacolod nga gabaton sang socialized pension. As of the moment, we only have 2,700 ka beneficiaries sang socialized pension and may pending I think do around 4,000 pa ka mga senior citizens. They are only receiving 500 pesos every month. No? So sang nagligad nga simana nag-coordinate kita sini sa regional office, no? Kay tungod nakita naton nga isa ka dako nga butang ni para sa aton nga mga senior citizens nga waya may ginabaton nga pension from SSS, GSIS or wherever nga makabaton from the government, no? So we wrote him a letter and asked nga kung pwede ma-facilitate ang pagdugang sang slots. No? Bisan unahon na nanay ang 4,000 nga pending nga na-validate na sang DSWD. No? So, kaya para at least makapiyan-piyan. Kaya kung magpanawag kasi dalom sa mga senior citizens, ang ilan nagreklamo nga ang ibang mayara pension. Nga kami, wala kami pension, senior man kami, qualified ba kami, so on and so forth. No? So, isa na siya kabutang, ang lagyan natin pagkatutukan, kaya probably mag-abot ang budget hearing
this year, makasugod na ta push ini sa DSWD nga matagaan sang nagakaigo man nga funding ang ining mga plano. May feedback na ko kay Sir Bautista. Wala pa, no? We sent the letter early this week, no? So probably we can get a response siguro by Pagka next week. social pension, sige-sige na siya once may include ka sa program. Yes, once ma-include ka sa list, sige-sige ka na nga makabaton sang Action Mar nabatian ng tingog ni Congressman Greg Gasataya. So sa karon iya sini ginapaabot ang mayarasang maayong feedback ang DSWD Secretary Bautista angot sa iya sini nga pangabay. Update ka balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action dahil sa Lazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sige, salamat Akson Dale Salazar. Balita halin sa Bacolod City Hall. Oy, sa mga nagaproblema naman sa ilang saring atay, hindi maayong pamatsagan, bangod, may aragli standby. Okay, kay Sir, dalitas babaw, parang at least may isa-isa ta, no? May isa-isa naton sa pag acknowledge ang gabaritor sa ato sa ring live stream kasi parami rin sila. Erwin D. Gonzales, Good Eve Action Marlon, monitor lang ko na. Salamat, kid. Si Maldito Kakudo, Action Marlon, tamiyaw ko lang. Family Panuela, sa Kalubang, Ilog. Araman si Rumi Agsam, good afternoon po. Okay. Zen Cabales, good afternoon, Action Marlon. Babe Soles, good PM, sir, gabaritor ko na. Gabaritor lang ko from Bago City. Tamiyaw ko lang Family Paliado sa Dumaraw, Capiz. Kay Doc Crispin Hico. Good PM mga ka-aksyon. Good PM na. Kay Doc Crispin Hico sang Iloilo City. No? Listening Doc. Babe Solis, we boses sir, apa ni? WI boses sir. Habalya we boses sir. Wala boses, guro gid Babe Solis. May person na babe sa nga naka-mute, no? Kay mayara sang dapat hindi pwede mapabati sa ato sa live stream. Sige. Ang ibang dugay-dugay balikan ta naman, standby lang ka ba?
Sa nasiling tara maka-aksyon isa sang ginapaligban subong antes takadwa ng ato sa nga patrol, no? Maruhon ko lang na kay mantema ng ginapalibugan subong sa provincial government naman. Kag sang bugos nga pungsod Pilipinas ang UK variant, ang bagong variant sa COVID-19 ati nakasulod na sa Pilipinas matapos nga ang residente sang Quezon City nga lalaki nagpositibo sa UK variant kag tisubong ho gadamo ang mga nalatnan niya maka-aksyon, ang mga close contacts niya, mga naka-upod niya sa bahin sang eroplano, ang resulta positive man maka-aksyon. May mag-asawa nga nag-abot dari sa Negros Occidental, taga-barangay Antipolo, Banwasang Pontevedra. Nag-abot sila halin sa London. Ining asawa ni 52 anyos, healthcare worker, ginakabig returning overseas Filipino, ROF. Ginupod yung banda niya sa pagpuli. Dari sa Negros Occidental, nag-abot sila halin sa London via Istanbul, December 30, 2020. Gin-swab sila maka-aksyon, negative ang result. December 31, ginpagwang resulta. Despite sang negative nga result maka-aksyon, sa pag-abot nila halin sa UK, gin-quarantine sila additional 16 days strict hotel quarantine. But sa lingon ti ara sila naging partner 16 days sa sunod sa hotel samtang gahulat sa approval sa regional provincial IATF nga makabiyahe naman puli dari sa Negros Occidental. Pag-abot nila dari sa Negros Occidental, abot sa Silay Airport sa sa Air Asia, nagligad nga Enero 16, gin-swab man sila mag-aksyon ka man ang pagsulundan naton di sa Negros Occidental. Tapos swab, gin-advisean sila nga mag-strict home quarantine sila. Kaya man ang guidelines sang OWA para sa mga ROF, mga ka-aksyon. January 18, nagwa ang resulta sang swab, gin-kuwa sila pag-abot na Silay Airport, nag-positive sila tana, no? Ini mag-asawa na nag-positive ang lalaki nga edad sang 59 anyos. Pero ang ila sa nga bata nga 20 anyos pasaka ang edad. Nag-negatibo Basta na mag-asawa lang nag-positive sa COVID-19. Ang problema dere kay way panibabalaan ko ba bag-o nga variant gid man, UK variant gid man ang nag-igo sa sining mag-asawa nga sa nasalinta na asymptomatic subong kag ginsaylo na sa facility quarantine sang Banwa sang Pontevedra. Simple man ang suggestion ni Mayor Jose Maria Alonso, dapat i-reswab ang mag-asawa nga ang ikwa nga swab sa ila ang purpose para sa paghibalo kung bala UK variant o hindi. Yari si Mayor Jose Maria Alonso sa interview naton. Daw amo na ang gwa nga nag-declare sila nga LSI sila po di ROF sila gali. Ang akon gani suggestion niya nga mapariswab sila ipariswab sila namon Kay kung tanahon mo bala, no, malon, dugay na kayo nimo, no? Kay hamak mo nagtinir sa Manila for 18 days. Kay kung magambal kita nga bago nga variant daw kalayo gawa ko na ko man tanaw kay 18 days na mo, no? Sure lang ko na kuya, ipaswab sila sang bago nga variant para sigurado pero kung may ara gid man wala kita choice para nga balantang tuod pod sila nga bata isa negative niyang bata nila mo expose gid sila gin quarantine namon bilog sila sa pamilya. Pwede ang swab gali nga for regular nga swabbing plan hindi mo na ma-determine ang bago nga variant. So may ara gid ako nung swab nga lain gid purposely for variant. But sa lingon ato ang specimen nila to nga ginkuha una hindi to mausar to determine kung new variant. Swab sila purposely para sa variant nga bag-o Ining bag-o subong case na to, no, kundi ga suspect kita kay halin ni sila sa UK kay sindi man ang variant dito sa UK managalin. So gusto naton ang tuhod gid ang magwa, no. Rest assured nga ang Banwa nagatingwa gid nga masulbar ni tanan-tanan para magtawa yung pilsar ta kuna kuya ang gisuggest ko nga i-swab sila
purposely para sa new variant. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sige, kung makuhaan gid man sang another swab test ining mag-asawa, baw kabay pa. Nga hindi lang UK variant, no, ang nag-igo sinisila pananglit nga magpositive silang white naman ang ginapangayo. Kaya man hindi lang mga negrosanon ang mga napektado dara makaksyon pati diri sunod sa Bacolod ay. Okay, bali naton kung damo naka-close contact lang naka-istorya ang ini mag-asawa niyo. So, pangamayuon ta kabay pa hindi lang. Alas 5:54 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa nga bahin balikan ta nga ato sa nga patrol. Ang natipon nga mga balita na Aksyon Eden na boss. Aksyon Eden sa balik report please kamin. Action Mar naglambot sa 13,600 pesos nga balor sa ginasuspet sa Cebu. Nakuha naman sa isa ka persona nga ginkilala kay Crisper Nerio, isa ka street level target, 30 anyos ang edad, kag residente sa 5 de Nobyembre, Barangay 3, Syudad Sang Silay, sa bypass operation nga ginpatigayan sa Silay PNP, las 2:30 sining hapon sa Centerville Subdivision, Barangay 5 sa Amuman nga syudad. Nakuha kay Nerio ang isa ka heat seal transparent plastic sachet sa ginasuspet sa Cebu nga amo ang buy-bust item kag mayara pa sang 4 pagid ka heat seal transparent plastic sachet tanan ginasuspet sa Cebu kag iban pa nga drug paraphernalias. Sineryo ang priso karon sa custodial facility sa Silay PNP kag mga tubang sang kaso nga paglapas man sa illegal nga paghupot kag pagbaligya sang illegal nga droga. Balita alin sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa mga masamig na atake sa high blood, diabetic ka mo? Action reports after operation magabalik pagkatapos ni. Okay, last batch ang ato sa mga ka-aksyon nga naga-monitor si Chi Rick, hambalya si Eric Asiado. Maayong hapon, Action Marlon, monitor ko dari sa Quezon City, Metro Manila. Lihog ko great happy birthday kay Papang Julian Jr. Magdato dara sa Barangay Pantanon Silos. More siya, salamat gid Action Marlon. Okay, Michael John P. Sison. Good afternoon Action Marlon, monitor always from Chato, LC. Paranaque, tamyaw ko lang Victorio Hison sang Dika Homes sa Kabog, salamat gid. Josimong Caltorilla, good PM. Monitor lang kami diya. Amal ni Josimong Caltorilla. Maria Luz Grijaldo Bacunat, maulanon nga hapon Action Marlon. Michael John P. Sison, good evening and buon appetite to all Energy Fans Club, hambalya. Amo ni, sakto ni? Buon appetite? Okay. Hambal ni Michael Sison. Thank you.
edisyon, magabalik na naman, boss. Sa mga nagpadala sa ilas na mensahe, naway tamalabutan na palo pasensya, boss na naman, okay? Thank you. Magasunod na aksyon balita evening edition with Action Dale Salazar, kag Aksyon ang Defensor. Ibang nga balita way tamalabutan tutok sa Action Firing Line. Alas 7, top to balas 9. Ako naman, Aksyon na Marlon Hedobaya. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.